Arestado ang isa ka high-value individual o kon HBI sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang kapulisan sa Barangay Poblacion Sur, Balasan, Iloilo, pasado las 3:09 ang hapon, Hulyo 21. Ang superpower sa Mighty C, lakas tensya, matalinaw, Mighty C. Ginkilala ang suspitsado nga si alias Tantan, 40 anyos, kasado, driver kag residente sang sitio na Bitasan, Barangay Poblacion Sur, Balasan, Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Sara kay Police Lieutenant Patrick John D.C. Alabado, officer in charge sang Balasan Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nabaklan ang suspitsado sang isa ka sachet sang ginapatian shabu sa balor nga 8,000 pesos. Dugang pa sini nga na-recover ang 5 ka sachet sang ginapatihan illegal nga droga nga may kabugaton nga 99 gramos kag may standard drug price nga 673,200 pesos. Ang operasyon ginpatigayon sang Balasan Station Drug Enforcement Team o kon SDET sa koordinasyon sang Iloilo Provincial Intelligence Unit o kon PIU kag 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company o kon 2nd IPMFC. Nahibaluan nga mayara na sang daan nga kaso ang suspitsado sa diin sang tuig 2016 nadakpan man ini sa pag-engage sa illegal nga droga. Naglapot naman sa 3 ka semana ang monitoring sa kapulisan sa kay alias Tantan sa diin nagakuha ini sang supply sa illegal nga droga sa kaiping nga kabanwahanan sa 5 distrito. Sa karon ang suspitsado ang yara na sa kustodiya sang Balasan Municipal Police Station kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa 5 distrito, ini si K5 Reggie Lazuela de Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa 5 distrito. K5 News FM. Mas kinis kag mas healthy na ang skin ko. Salamat sa DTX Beauty Soap.